Gikan sa 106.7 DYIS FM Radio Ugyon, ari ang Ugyon Balita. Impormasyon kag mga pahibalo. Ugyon Balita. Maayong hapon sa tanan. Ikan sulot balitaan ka Radyo Ugyon. Yari na Ugyon Balita, Oktubre 10, 2023. Inunanon sa barangay Ginhiwat sa Kadagmayan Norte. Santa Barbara nagpatigayin ka survey para sa Philippine Animal Industry Management Information System. May progreso sa pagnubo ka ASF Red Zone sa Santa Barbara. Roadside tree planting kinakampanya sa Santa Barbara. Santa Barbara Police Station may dugang nga 8 ka kapulisan. Kapin 230 nga valor ka shabu na recover sa Tatu ka Banwa, Oktubre 9. Nagpatigayon kay hinunaanon sa barangay ang Public Information Community Affairs Office sa Kadagmayan Norte. Nagintabungan man sa mga opisyales kag pumuluyo ka Kadagmayan Norte kag Sur Oktubre 10, 2023. Isa ini ka flagship program ka Iloilo Provincial Government. Sa kabarangayan ang nagapanguna nga mga serbisyo ka Kapitolyo. Silang ka social services gintala kay mga assistance nga ginatanya ka 13 ka district hospitals tag RHUs mga programa batok sa dengue, rabies kag leptospirosis. Gin-explicar man kung paano mintenaron ang matinlo nga tubig, safe nga inon kag usaron sa pagluto. Pangatian tayag ni Community Affairs Officer 4 Marilu Sumbin sa interview na gina Albert Savaris. So instead ka magkadto ka sa aton nga mga sa aton offices, government offices sa Capitol, kami na mismo di ang kakadto diri sa inyong barangay to inform kung ano nga mga serbisyo ang inyong makuha sa aton Iloilo Provincial Government. Like for example, ang pinaka-common dito is ang aton nga social services. So amo na siya ginadala mo kami na speakers from our resource persons, we call them as resource persons sa mga halin sa offices nga Hinunaanon sa barangay Ginhiwat sa Kadagmayan Norte. Ginapahibalo ka Santa Barbara Municipal Agriculture Office nga ginagapatigayan ka survey ang Barangay Monitoring Team o kon BMT sa tanan nga nagasagot ka kasapatan ilabi na sa commercial kag backyard hog raisers. Isa ini ka survey para sa Philippine Animal Industry Management Information System kung sa diin ang probinsya ka Iloilo ang napilian nga pilot area. Diri nagabase ang Department of Agriculture sa ilang mga programa kag proyekto para sa Banwa, probinsya kag rehiyon. Kaangay sa INSPIRE o kon Integrated National Swine Production Initiatives for Recovery and Expansion kag LEED o kon Livestock Economic Enterprise Development. Mahibaluan diri kung ano ang dapat mahatagan pagtamod sa urihi. Pamatian na pahayag ni Agricultural Technologist Jovin Sonicos sa interview ni Ray Shudina. Sa tanan nga aten nga ginasagot gis may no sa Banwa ka Santa Barbara kag whether commercial or smallhold. So balay-balay yon ni kang aten nga mga monitoring team kag interviewon natin ng mga farmer especially sa livestock. Kay kinanglan naton dia ang database para man kadyaga base ang aton nga di national especially ang sa livestock sa mga programs kag projects nga ginatao or gina-download sa Banwa ag provinces kag region. Santa Barbara nagapatigayan ka survey para sa Philippine Animal Industry Management Information System. Santos Municipal Agriculture Office may progreso na sa pagpanubukay sa Red Zone sa Santa Barbara
Tungod lapit na lang matapos sa mga dokumento nga kinahanglanon pareho kapag adoptar ka provincial ordinance kabahin sa babay ASF paghimo kay historical data kay ASF kag ang pagparehistro katanan nga hog raisers sa RSBSA Food Justice System for Basic Sector in Agriculture. Mayroon naman nga tentative date para sa biosecurity measure and training nga hiwaton sa New Lucena posible sa Octubre 26. Kag may patigwin man nga pareho nga training para sa barangay security officers. Kag ang mga hog raisers nga riyag magpasakop sa centenaryong program. Kag ang makapasar sa guidelines ang makabaton ka libre nga idik halin sa DA Region 6. May progreso sa pagpurbo kay sa Red Zone sa Santa Barbara. Ginpa at hagkaging konsulta ng Day Municipal Environment and Natural Resources Office o kon Menro Designate Remia Ceresola, kasangguni ang bayan member Chris Colada, Chairman Committee on Environmental Protection and Natural Resources, ang kabahin sa kinaplano nga pagpasar ka Roadside Tree Planting Ordinance. Ang ordinansa ang magaserbe nga guiding policy sa pagtanom, pagmintinar kag pagprotekta ka mga puno kakahoy nga itanom sa kilid kay national, provincial, municipal kag barangay roads. Inpatpat man ang mga benepisyo, katuyuan, kag ang mga responsibilidad kakabaranggayan, kag kabanwa sa roadside tree planting. Roadside tree planting ginakampanya sa Santa Barbara. Walo ka dugang nga kapulisan nagikan sa naglain-lain nga kabanwahanan ang nagabot sa Santa Barbara kag nagkritikal kay Mayor Doc Dennis sa official Octubre 2023. Suno kay Police Major Saray Pabalan, Hepe ka Santa Barbara Municipal Police Station, ang 8 ka kapulisan ang ginpadala diri sa Banwa para sa dugang nga puwersa, ilibina sa palabuton nga barangay kag sanggunang kabatan elections sa Oktubre 30, 2023. Iniagud mapabili ng kainom sa bugos ng munisipalidad kag mapatuman ang masulhay nga pagpiniliay. Santa Barbara Police Station may dugang nga 8 ka kapulisan. Ginabantad 268 ang kabugusan nga balor ka shabu ang na-recover sa estansya Barotac Viejo kag Tigbawan sa Oktubre 9, 2023. Kung sa diin 20 ka gramo ang ginabata 136,000 ka pesos ang standard drug price nga nakuha sa isa ka street level individual sa estansya. 10 ka gramo nga nagabalor sa 88,000 ka pesos ang nakuha sa isa man ka SLI sa Barotac Viejo. 5 ka gramo nga may standard drug price nga 34,000 ka pesos ang nakumpiskar sa isa ka SLI sa Tigbawan. Subong man ang kapulisan sa probinsya kay Iloilo ang nakaaresto ka 6 ka individual. 4 ang natigayon nga drug buy bust operations, 23 tanan ka pakete ang na-recover nga nagabukat sang 51.20 ka gramo nga may estimated total value nga 348,000 pesos, 348,160 pesos. Kapin 230 nga balor ka shabu na recover sa 3 ka banwa Oktubre 9. Kag ang miyadtong natipon nga balita subong adlaw. Tutubwa sa parang mga oras kag istasyon. Sa DYIS FM 106.7, ini si Eliza Cordero. Kag ako si JJ Bordon. Mayong hapon. Ininabatian ang mga natipon nga balita, impormasyon kag mga pahibalo. Nagikan sa Ugyon News Center.